Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, malipayon nga hapon para sa tanan, kag syempre welcome naman sa Martes ng edisyon sang This Is My Life. Ang eton man pagpangamusta sa inyo sa karon nga Martes. Pero nakahibaluman ang inyo kubos nga lagad si Tito Wilma nga magluwas nga magaubdanay kita tubtub-tak na las stress, makayuhom-yuhom na naman ang mga iloy sang puluyan nga nagahulat sang pagpauli ni Mister o kung ang paghulat ni Mister sa pagpauli ni Mrs. kung sino man ang breadwinner. Di ba? Kay subong 15. Pizza 15 sa bulan sang Marso, tuig 2022. Inaya sa may mga ginabaton. O may mga ginabaton kada kinsinas kag katapusan sang bulan. Nga, bisan sa piyak sa mga kapurauton bala karon nga panahon, may ara kita nga ginapaabot nga makabulig sa aton sa adlaw-adlaw naton man nga pagkinahanglan. Pero antes man ako magpadayon, iya ko na man nga akong nga i-share sa inyo sa sininga hapon sa aton anay mga palangga nga mga tagpalamat dira sa inyo mga radyo. Mamangkot lang si Tito Wilma kung nakapaniyaga na ano ang aton ginsaluhan sa aton pagpaniyaga paano abitawe man na gapanghakroy sila gapanghakroy tungod sang epekto. Ako nakita nyo lang, share ko man lang na. Kung makita nyo lang, kag halos kita tanan nakakita kung kita nagagwa sa itong puluyan, nagasakay sa mga di pasahero nga salakyan, libot kundiin, magkadto kundiin, ang mga driver nagakumod-kumod sa platihan, makitaan sa mga gasolinahan, inatungod sang epekto sang pagsaka na naman sang presyo sa mga produkto sang langis. Kagabi, mapinpinsaron mo lang, no? Gakos, mo, traffic, ang pagpila sang mga salakyan, pati tricycle, gasibad, hingagaw mo. Yan nun mo kay kadamo, diya sang nagsilira ng mga gasoline station. Masiling ka na, bisan hindi pa I'm sorry kung may nag-account, hindi pa magtangso sipon mo kon. Parte nagyad ang aton sa sitwasyon, pero amugi ng hambal naton. Kita ya bisan paano makapadayon kita, di bala? Maninguha kita sa gihapon kung paano kita makitibawas sa adlaw-adlaw nga tanan. Pero antes man naton inahimuon kinahanglan adlaw-adlaw man kita magpasalamat sa pihak sining mga pagtilaw kag mga problema nga aton ma-encounter, mga paghangkat sang aton kabakod adlaw-adlaw sa aton tag sa kakabuhi. Kinahanglan magpasalamat gihapon kita nga makabugtaw kita sa aga. Pangayuon naton sa kahitaasan nga hatagi kami. Pasalamat una kita, no, nga yes, salamat nga nakabugtaw kami sini nga aga. Salamat sa dugang nga kabuhi every day, di bala? Salamat na naman sa blessing nga maigahat kag mo sa amon. Kung ano naman nga mga pagtilaw kag kabulay nga amon ma-encounter for the day,
hindi kami pagpabayi. Basta ara ka lang nagaupod sa amon. Okay na ina, bisan medyo may kabudlayan. Kay amo ina ang duag sang kabuhi naton diri sa kalibutan. Wala man pulos kung wala man mga challenges sa iton, di ba? Ay, di man pwede nga mga lipay ka lang nga mga lipay kang mag-enjoy ka lang sang mga material pang kalibutan na sa ibanda nga ti bugana ang kabuhi nag-enjoy ti mga pareho sa aton nga nagahikahos padayon lang tayo kaskas ano importante is ariyo ang aton heart nan malipayon kita sa pihak sang aton mga ginapangatubang wala tuo nga mga pagtilaw pangatubang sang aton pungsod nga sa diin kita man ang nagasakripisyo kag nagaantos nan amo na siya tanan sa nasiling ko ang mangkot na ko nga ni kaina ano inyo panyaga da ako antes ko nagaling ginang panyaga ta manyaga gid kita kay importante gid ina bisan paano nga may saluhan ang aton tagsa kamiyembro sang panimalan anong isaluhan niyo da sa lato kalanaan nyo Okay lang na to Ana. Opyan na kita sa inyo dira mga radio 684 kHz. Yes, tub-tub teknala stress. Mga seniors, samtang nagahilay-hilay ka mo dira. Bisa nagaduyog-duyog na iyang ulo, pero pala matina, nagapamati kag nagaupod kay Tito Wilma sa kahapon, ha? Okay, gina, relax lang ka mo. Samtang nagapiyong-piyong inyo dira mga mata. Mga kabataan, okay lang, relax. Kag syempre, sa kutob sa malabutan sang aton man pagpangalagad sa sining hapon dari sa This Is My Life. Ano ka mo? Kamusta ka mo dira iya? Kung diri sa amon, abi ko kay na mabundak naman siya, mabundak naman ang ulan halin sa kalangitan, kay may ang pagulugal, halagal-galum. Tapos ka pa ang paang, baw may makita ka gani, ay hindi magpainit. Kapin pa makita mo mga young ones, nga sa abi-agi man kamo sa mahandong iya nga lugar, kay kabudlay sa karon nga tiyempo. Mamatintin-tintin, may nakita ko gani, bukan namin isang sharing lang ni kay Tita We, pero tuo din na. Nasa inyo palibot, obserbahan nyo gini na. Ang aton mga young ones, especially ang mga senior citizen, masiling, ayaw ka namin sa iyayon-hayon, bugnuha wala nanay, din ka makadto. Budo ka namin sang imo ay adlaw haw nagayum-yum. Nyado ka namin nga do ka mag-an sang ako na balatyagon inday. Paam. Kanami sa ako pamatyagan inday nga. Paano ini magnabi pamatyagan mo na kay wala ka naka face mask ko. Ay sus Maria, siling man sa tigulang. Yan nalipatan ko ako ng face mask. Masakay na ko to. Makadun ako sa bangga kay masakay na ko sa jeep ti hamakin mo na. Amo na hindi ta na ipagkalipatan kay amo nang naghatag man sa eton protection. Okay? Yes, Tita Wilma. Magluwas nga nag-updanay kita sa inyo dira mga liliswan sa inyo Texas Radio 684 kHz. Ang ato na mga iban nga mga kauturan dira nga nag-upod diya sa aton sa Facebook Live sang Action Radio Bacolod. Hi and hello man sa inyo. Salamat sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Yes, kabalugid ko heart-like na naman ka mo direct kang mag-share. Tandaan nga programa sa Action Radio, mas nami kung i-share ninyo kag i-like. Happy na kita. Kami happy na kami na makita namon niya, no? Kag na mag-text ka mo sa amon text hotline. Kung ano man ang inyo dira nga, kung ano man ang inyo ma-share, mga reactions sa amon madulong sa inyo, mahatag namon sa inyo nga mga informasyon. Inang kanami lang babatyagon nga bisan paano makaupdanay kita sa paglingaw man sa inyo. Amo nang himuon na ito, no? Dira lang kamo, kay ari kami diri sa kahanginan. So, sa ito naman text hotline, pwede gid. Text ka mo, padala dira sa inyong mga mensay sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag pwede man kita magka-updanay, magluwas iya sa inyong mga radyo sa nambal ko na Action Radio Bacolod 684 sa Facebook page sa Action Radio Bacolod.
Ang isa din magluwas sa mga live ng mga public affairs program, entertainment programs, ano pag itito Wilma, ang mga matahong nga drama sa Action Radio, ara man din ang amon mga breaking news, mga news flash, mga flash reports, alin sa amon mga beat reporters. Kang magluwas pagid sina, pwede man kita maka-update sa YouTube, no? Kung nami din ang inyong internet access, tapos pwede magka-connect ang inyo television, bas di nami pagyad na, pati ang pagpangilay ko na, maka-ano gid kita, maka-relate, maka-interact kita, kang maka-hatag man kita reaction. Paawal ka na pala, no? O, pwede get na. Sa YouTube, search nyo lang, Action Radio Bacolod Live. Pwede makamobila ka bisita sa amon sa ni website. Dira na tipon ang mga dalag ko, ang mga balita, ang matipon sa news center sa Action Radio Bacolod. Halin diri sa lokal, syempre national kag international nga mga balita. Log in lang ka mo sa www.actionradiobacolod.com.ph. Pero sa sini nga hapon bantayan. Paamo ka na. Ano ang bantayan namon kaya sa ihalin sa imuman, Tita Wilma? Okay. Mapahuway ta sa mga problema. Paamo ka na. Mga problema nga katabo sa aton palibot. Siyempre, ang mga sulat nga mabanto na ito, isa sa mga sulat na naman ang babasahon ni Tita Wilma, dugay-dugay para sa inyo. Magluwas sa sulat nga pagbabasahon. Ang kaundan sa ito na si Platan ko kaina. Ang bana, medyo kasunggod-sunggod sa party sa ano. May ara siya jutay nga gut-gut sa pamilya sang iya asawa. Nga hibaluon na ton ina karon. Tikon may ara man kamo dira karon nga ma-share sa hambal na ni Tita Wilma, any reaction, any suggestions, inang mga reaction ka mga suggestion nga makamotivate, makabulig sa aton sini letter sender para mangin maayo lang ang pagsinalayo kag ang ilaman pagpangabuhi. Ara ang atong text hotline kag aton nga chat room sa Facebook Live. Magluwas pagid karon na FYI, balik na nga ito na FYI ang for your information. Since nga, subong payday, sa mga may ginabaton, kung wala kaya sang ginabaton, kung kada simana lang yung ginabaton mo, kada weekends, pwede mo man nagyapon. May share si Tita We sa inyo sa siningapon, pilaman ka mga informasyon. Sino ang in charge nga sa panimalay, sa pamilya, nga naghimo sa pagkadto sa merkado kag magpamalaklon na may mga tips kita dira karon para maka tipid man kita bisan sinintimos lang. Masan sinintimos lang kay nga ang sintimos 5-10-25 piso-piso masupot na siya, pwede na nakabakal sang isa kabilog nga saging nga talanukon, tagpila ng talanukon nga saging subong saba, tagpulo ka pesos, imagine gani, relax lang ka mo dira. And of course atong tag sa man ka zodiac sign para man sa atong tag sa ka horoscope bantayan ina dugay-dugay na kag syempre anay dali gid lang ang aton anay mga produkto from Dr. Alfred. Syempre ang Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo. Okay, sa ito na yung mga naka-online dira. Hi and hello. Salamat kita mayong hapon. Sa mga nag-upod sa ito online, Christine Minyas Villalobos, Ma'am, good afternoon. Thank you, Gid. Bo si Ma'am Ana Sinuro, nagalangoy-langoy naman siguro, Ma'am. Gaula naman sa inyo sila, Carlota. Okay, Gid. Not worry, Ma'am, na kay okay lang ina siya. Kag magluwas na Tita We, na halinon ta sa puno ang ila diri nga mga mensahe. Halinon ta sa punong ila sini mga mensahe. Hardilisa Castillo Mahilom, good afternoon. Action Wilma watching from DSB. Mayong hapon. Dira sa Don Salvador Benedicto. Mayong hapon. Athea Kim, good afternoon. Nala birthday. Wala gid siya panugid-nugid. But anyway, belated happy birthday to you, Athea. Ma'am Ana Zinoro, yes, good afternoon. Big heart, Sir Meleli Uligo, may damo gid nga salamat. Kag magluwas pagid sina kay Ma'am Ami Rivera. Hi Tita We, good PM. Good, salamat man sa imo Ma'am Ami nga nakaupod ko ikaw karon nga hapon. That is This Is My Life. And of course kay Sir Lester Ray Benitez. No, good afternoon Tita We. Have a great day and God bless. Thank you Sir Ray for the stars you sent iya diri sa Action Radio. Madamo gid nga salamat. Live kuno sa may tahom nga programa The Wet, This Is My Life. Sir Melili, salamat gid sa compliment ha. Salamat kag salamat gid sa imo. Kag gagalom di sa amon sa La Carlota, Action Tita Wilma. Matupa gina siya ma'am, basta gagalom gagadulong pa mo kay na bala. Nakitituod ginman mo, hindi bala? Kag magluwas sina ara pagido. Good afternoon, Tita. Monitor lang kami via Transistor Radio. Keep safe to all ARBAFC family. Good afternoon lang sa mga suki mo sa Sitio Ubo San Enrique. Thanks gid ta, more power ARB. Yes, dito sa Sitio Ubo sa may San Enrique. Hindi ko man sila maisa-isa pero kabalugi na sila tanan. Annalyn Villester Bot. Hi, mayong hapon. Yes, ma'am, good afternoon man sa imo. Tamyaw lang please Ma'am Vanessa Star Mayo kay Doc Mayo Jinky Realagdon, Noel Omar and Alex Montesa. Yes, halini na kay Sir Mileli. Sir Mileli uli. Mga pita subong tawi sa Tangob. Yes, dira sa Banis Cafe. Thank you, Gid. Enjoy lang kamo dira, sir. And thank you so much. Kag Rodney Ismaya. Good afternoon. Tamyaw lang ko sa mama ko. Mama ko kana, amo na ingalan na, si mama ko kana sa Sienda Antulang or Antulangan siguro, no, nagaluto sang dinuguan ditaw
Salamat, gid. Wow, dinuguan. Ano nga dinuguan, baboy? Or dinuguan nga manok? Ako gusto ko dinuguan nga manok. Pero kabudlay pangitaon sa nga panakot na budlay sa dugo sa manok. Ako gusto ko magdinuguan. Kuan lang. Pulos lang unod. Dasan may perpilya. Okay, na Tita Wilma, nugay na nanda, hindi na pagpalawiga pa. Live sa This Is My Life. Like and sharing, watching sa ARB 24/7. Gid ya, Sir Melili. Thank you, Gid. Hello, Action Tita We. Good afternoon. Present naman kami diri sa My Selen Homes. Kami ni Daithel Maiguico, Lydia Bibing, Jennifer kag Mercedes Lambert, sa may Buena Park. Ka mo din sa Buena Park. Samtang nagahiray-hiray naman kami. Salamat, Tita Wehan. God bless you and your family. Salamat, gid ma'am. Enjoy lang ka mo. Then, pagkatapos, TikTok naman karon. Thank you, gid. Marilo Trevilla Catinoy. Good afternoon, Action Wheel. Masugaton. Salamat, gid ma'am Marilo. Ma'am Marilo or Mama Lu na mayo nga po, Tito We, tamyaw lang palihog si Kim May Flores Berioga sang happy birthday sa Barangay Pandanon, DSB. Okay, happy birthday Inday Kim May Flores Berioga from Christine Minyas Villalobos. Gabisyo ang FB sa radyo lang ko mamati. Gabisyo basi imo internet connection na gabisyo. Okay. Good afternoon, Tita We. Ari naman kami nagapamati kanimo. Rita Jane Panonciales Sekilon. Salamat gid kag mayong hapon. Good afternoon, Tita We. Kamusta ka da? Okay, good sir. Salamat. Ari lang kami gihapon ga-monitor sa imo programa. Nagbawi naman ang init diri sa Manila. Subong. Oo. Stay safe and good health always. Have a great Tuesday. Salamat gid. God bless us all from Makati Metro Manila. Still at quarantine facility. Hi and good afternoon to all of you and thank you so much, Sir Hil Javier Kamumandera, halong-halong man. Ma'am Diding Aluhamiento, na mayong hapon ko, no? Salamat gid, mama. Siyempre, araw man, di ba? Hindi na iya magpauli. Namian gid ko na kay Sir Rufino Eragabino from Handumanan. Hindi na sa paulihi. Na, Sir, hi. Ma'am Ami Rivera, ang zodiac sign ko, Tita We, Scorpio, good PM. Okay, await ka rin sa horoscope ta, ma'am, aha. So, relax lang ka mo, anay, dira. Kay balikan ta naman ka mo dugay-dugay. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sing listahan sa mga kandidato kag maghimo sing listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botan. Magdesisyon kung tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate sa kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mo ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sing listahan sa mga kandidato kag maghimo sing listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mo ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sing listahan sa mga kandidato kag maghimo sing listahan sang posible iboto. Ini ang Alas 12 na Action Radio Philippine Standard Time, dali lang. Mayong hapon tawe.
Nag-monitor na ko Check attendance. Si Ma'am Lani Romiano Japon. More power and God bless. 6609. Yes, Ma'am. Thank you so much. From Hibuan Capiz. Kanami lang ba tiyagon nga. Ara ka mo dira gihapon. Good PM. Taga monitor. Gali taga Barangay Talaptap. La Castiliana. Sa tunga sang kampo. Especially kay Bulog. Salamat gid from 5696. Yes, kanami sa inyo kay samtang nagatrabaho kamo dira sa tunga isang kampo, upod ninyo ako. Yes, sa pagbaka-baka. Yes, salamat nga ginaupod ninyo ako sa inyo pagpangabudlay. Ginaupod ninyo, this is my life. Kay ti amo inang aton kabuhi, amo ina nga klase ang aton kabuhi. Nga kinanglan magapadayon kita kag magpakabakod. Oo, na Tita We. Okay, aton sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubok, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang atong letter sender karon nga hapon. Taga Silay City, no? Taga Silay City, Isacabana. Nagaproblema siya, no, sa pamilya sang iya asawa nga abi ninyo ka experience isa ni siya pasyente, no? Pasyente ni siya subong, no? Kay na-stroke siya, no? Nagipatawag siya sa ngalan Roland, kag ang sulat ni Roland ng gasiling. Dear Tita Wilma, ako gali si Roland, hindi ko tuod-tuod nga ngalan. May asawa ako, si Tuto ang ngalan. Kag mga bata pa, magagmay pa ang amon kabataan. 3 kabilog. Taga diri kami sa Silay City. Ang akon istorya natungod sa amon pangabuhi sang akon asawa. Sa bahin sang akon mga in-laws. Abi mo, Tita Wilma, hasta subong, hindi ko Japon, mabangton, nga tuod-tuod nga nabalaka, concern sa akon ang akon mga ugangan. Ang natabo amo ni, sang ma-stroke ko, mi isa sa mga pamilya sang asawa ko, wala gin makadumdum sa akon. Nagsunggod gid ako sa ila. Maayo pa gani ang iban nga tao, nagdumduman, kag nabalakas sa akon. Amo lang na sila, Tita We, palike-like lang sa FB, kag pa-comment-comment. Pero, ang pagkadto kag bisita sa akon, mini hi, ni ho, wala kid. Ay. Ginhambalan ko gani ang misis ko nga untatan niya na ang pag-post sang mga nagkalatabo sa kabuhi namon. Kay ginapiyastahan lang sang iban. Hindi na gani ko gusto nga istoryahan pa sila, Tita Wilma. Pero hambal ni Tuto, si Tuto mo ng asawa niya, naghatag kuno sang inugasto ang ugangan ko. Hindi man ko magpati. Kay permigani, ako ang nagahatag sa ila. Medyo maayo naman ang akon sitwasyon subong. Tungod
Sa amat-amat, makatindog na ako. Pero, hindi pagyan makalakhat. Ay. Hambal sa akon sang doktor, mild stroke man lang. Pero, duha ako kasimana sa ospital. Bilogin nga bulan sang January. Nagpaayo ako. Subong plano sang asawa ko nga mag-celebrate sa palapit ko nga birthday next month, April. Hambal ko kay Tuto, hindi ka na magprepara kay gasto lang na. Tapos, sila man lang ang bisita. Kabay pa Tita Wilma nga makatuon man ako. Kag tinguhan ko gid nga mapatawad ko sila. Kag patawaron ako sang Dios kun sala ang ara sa penser ko na tungod sa ila. Salamat kag mayong hapon. Ang nagatahod, Roland. Sa aton, letter sender sa karon nga hapon, Roland, abi mo gina-imagine ko ang imo itsura. Samtang sulat mo ini, kag isend sa akon. Ang imo nga nawong, no? Na-picture out ko yung itsura mo, nga itsura mo, may nawong ka pa desong tawag. Nga ara ba lang, hindi ta ka to magbasol, kay nga, basta gani, may ginabatsyag ka, may balatian ka, tapos ano, ma-experiensyahan mo, may naka-experiensya ikaw nga nabutan sa ital-ital ang kabuhi mo, pagkatapos sa mga tao nga gina-expectar mo, nga mapalapit sa imo, mabisita sa imo, wala mo. Normal ina nga balatyagon. Kay nga, nagapangita ikaw sang atensyon. Nagapangita ikaw sang somebody nga bisan makahapuhap lang sa imo, makatouch lang sa imo, pero tiintindihan mo damo na rason nga wala ikaw makahibalo. Pero focus kita na sa imo bahin to Roland. Ang tanan nga ginabatsyag mo, abi mo as a whole, kung analisahon ni Tita Wilma, kulang ikaw sang atensyon, kag kulang ikaw sang pagpalangga. Gusto mo tagaan kanila atensyon. And of course, isa pa gid. Napuno na ikaw sang pagsunggod, kalain sang buot, hasta nga nagresulta sang kaakig sa pamilya sang asawa mo. Masiling ka, totoo Roland, nga nag-aapin ko sa ila. Wala. Wala ako nag-aapin. Wala mo din na-mention abi, no? Kung pila ng edad mo. Kay gina-imagine ko man nga siguro, hubin ka pa guro kay Tita We. Kay siling mo, kabataan mo, 3 ka bilog, gagmay pa. Way ko kabalo kung ano nga gagmay pilang edad, basi kung elementary or high school pa lang sila, something amo na. Pero tandaan mo lang Tito Roland, diri sa kalibutan, kinahanglan makahibalo kita, magbaton sang tanan nga nagaabot sa aton kabuhi. Maayo man kag hindi man maayo. Tandaan mo, ginpakaslan mo si Tuto nga asawa mo, ginbaton mo siya. Kag ikaw mismong nakahibalo kung ano nga klase ang pamilya ni Tuto. Antes ka mo ginkasal, di ba? Alang-alang pakaslan mo lang babae, wala ka kabalo kung anong pamilya niya. Kung gamay man lang ang ideya mo, kag suno man sa imo, ang effort balas ang ugangan mo nga nagdaho sa asawa mo, kay ti kabalo sila sang natabo sa imo, bulig finansya, bisan gamay lang, i-appreciate mo ina dapat. Hindi nga maglain pagid ang buot mo. Nagapangita kagid sang physical nga atensyon para sa iya. Liabeda si Tuto gyapon. Si Tuto makabulig kag makabulong sina. Tandaan mo, ang panahon naton diri sa kalibutan, nagapadayon, nagalipas, paagi sa padayon man sa pagdalagan sang aton orasan.
Na, kag tandaan mo, Roland, ang aton kabuhi isagid lang. And life is too short, no? Malipot lang ang aton kabuhi. Maswerte ikaw nga sa pag-eksperyensya mo sang stroke, nakatibawas ikaw, naka-recover ikaw, na wala ka siguro makahibalo nga ara ikaw na upod man sa ila mga pagpangamuyo. Hindi ikaw magsunggod. Sunggod lang na to, na. Amo gina, basta may ginabatsyag ka, gusto mo, ining ara sila, mapabatsyag sila sang ila pagpalangga, ila presensya. Pero tandaan mo lang, na tandaan mo gid, ang Dios nagatamod sa aton. Ginatanaw kita, kung anong aton nabatsyagan, kung anong aton ginapamensar, kag kung anong aton ginaproblema, especially kung kita nga mga balatianon, no? Kung kita nga mga masakiton. Kag magluwas nga masakiton ka, nagaedad kita, basta gani masakiton ka, nagaedad ka, nagasensitibo ka man. Di ba? Mga seniors, mga elders naton, yes. Nagasensitive ikaw. Amoy, kaya tao lamang kita, di ba? Ilabi na nga may ginaantos ikaw nga balatian. Di kun abi mo, nagkaka-stress nung ginalantaw ko, ginapanumdum ko, Toto Roland, nagkaka-stress ikaw ang nagahatag sang bagay nga makapalala sang imong sitwasyon, right? Kay nga sa nahambal ko na, once gani nga may ginabatyag ka sa lawas mo, ano man nga mga problema, ina mga negatives na bala, na? Maintindiyon mo lang mga negatives na maguba ang kabuhi mo. Maguba ang faith mo kay God, maguba ang imo pagkamalipayon, tanan puno sang kaakig, tanan gidya nga mga nega, manginwala sang pulos ang kabuhi mo. Pero bisan mga masakit ang imo ma-encounter diri sa kalibutan, kung ano gani positive ikaw sa tanan, ang imo outlook sa kabuhi, mga maayo lang nga bagay, despite sang mga nagahalit kag nagahaboy sang mga mandira nga mga malain man nga mga sugilanon or whatever, basta ikaw maayo lang. Abi mo, the more nga nagaugtas ikaw, deep inside, may epekto na sa lawas mo. The more nga nagabatsyag ka sang kaakig, ay nalipay na si taning, madugang ni abalatian, mapatay ni siya, mangin ako ni, kipuno siya sang kaakig, na? Hindi, Toto Roland. Kag subong amoy ning panahon, di ba, Lenten season, na timing ang imo letter. Lenten season is time of forgiving. Time of repentance, forgiving. Imo mo na to, no? Magpatawad ka. Kung sa pamatyagan mo kag pagpati mo, nakasala sila sa imo, pamatyagan mo lang na siguro, kay nga wala ka mo nakaistoryahanay. Ay, oo. Tuod ginman na siya, na, ari bala Toto Rolando, kung ipadaog ta ang aton nabatsyagan, kag ang unod sang aton paminsaron, no? Kung ipadaog naton ina, ano ang gwa mo? Lantawa ba lang kaugalingon mo? Masinulubon ikaw, na gamay nga diferensya nga mabatian mo halin kay misis, halin kay tuto, nagapanginit ikaw, irritable ikaw, di ba la? Kag abi mo kanugon sang mga inadlaw nga nagalipas. Kay kun ikaw mangin malipayon, kun mangin malipayon ikaw, abi bala i-instill na sa imo heart and mind nga kinanglan mangin happy ako everyday. Kun ikaw ginman nagaupod kay Tita Wilma every day, every afternoon, bisan sang ara ka na lang dira, halin magawa mo sa hospital or before man sina, palabay-labay lang kayo may trabaho ka, nagahambal ginaya si Tita Wilma, antes ka magtulog sa gabi, be thankful to God for all the blessings, for the life nga ginhatag niya, kag ano pagin, mga problema ginhatag niya for the whole day, piyong ang mata, nga makabugtaw kapag kaaga, kag pagbugtaw sa aga, bisan wala pa makamuklat ang mga mata mo,
Ano? Perong pensar kag heart mo nagabugtaw na, yuhum ka na, Lord, good morning, thank you. Ba, nakabugtaw na naman ako. So, salamat na naman sa bag-o nga aga. Kag salamat na nga daan sa blessings nga ihatag mo sa akon. Kag kung ano ang ihatag mo naman sa akon nga problema, ano na naman nga mga paghangkat ang ihatag sa akon, updi ako. Kay sarangon ko. Kay ihatag mo ina sa akon. Amuman lang na siya kasimple sa kabuhi na. Pero kung ang imo ya ambisyon kag kung kataas ang imo mga plano sa kabuhi nga daw ka mga imposible, may mga kabudlayan, isa may mga tentasyon, di ba? Amo na siya. Natuto, ari na lang, na? Tuto Roland, ginatuto-tuto, gina. Ay, oo. Tutuon ta na lang, na? Tutuon ta gin man ka, Tuto Roland. Hindi ka lang ma-hurt. Pero kinanglan, you should be happy. Ha? Himua nga mangin mapuslanon ang imo kabuhi diri sa kalibutan. Subong, abi mo, paano mo maangkon nga mangin malipayon ka? Labi kag labaw sa tanan, ano? Kinahanglan mo ang magpatawad kung ginapatihan mo nga nakasala sila sa imo. Kung nagkulang man sila sa imo, patawara sila. Kung feeling mo nga nakasala sila o kung ano man nga kakulangan ina, ay ho, hindi, itanawang taman ka o galingon ta, bala kita, perfecto how. Kung kaisa, amo man kita sina, nagakulang man kita, di bala? Nagakulang man kita, kag kung kaisa, makahimo man kita sang sala, kay nga, tao lamang kita. So, the best way nga himuon mo, hilwaya, Tito Roland, ang kaugalingon mo. Hilwaya ang kaugalingon mo sa kaakig. Hilwaya ang kaugalingon mo sa pagka-irritable as always, kay nagadugang ina sa imo ginabatsyag. Kung mahatag mo ang kahilwayan nga ina sa kaugalingon mo, mapatawad mo ang dapat mo patawaron, abi mo mamag-an sa balatyagon mo. Mangin mamag-an. Ang kaugaling, ang lawas mo, kag dako ang mabulig niya sina sa imo pag-ayo. Pero kung huptan mo lang na sa imo kabuhi, dati akig ka lang akig, pero niway sa maayo na to. Wala pa dulungan ang tanan. Ang posible sina, nga permi ka akig, mataas ang imo nga blood pressure, imo BP, imo adrenaline, permi lang taas, ti atakihon ka naman liwat. Hindi siya nami, di ba? Mas nami nga hilway ikaw sa tanan nga mga hindi maayo para makabatsyag ikaw sang kalinungan sa imo kabuhi. Pangamuyo to, pinaka-importante pagyad, amo ginaya above all. Magpangamuyo ka bala. Bisan nga nagapangamuyo ka, ara ka sa sitwasyon nga ina subong. Pangamuyo ka na kung Catholic ka, na novena ka sa Sacred Heart of Jesus, di ba la? Novena ka sa Sacred Heart of Jesus. Kung Wednesday, syempre, na Our Lady of Perpetual Help, tanan na lang. Rosary ikaw everyday, kanami gidya. Na kanami gidya sang balatyagon. Kaya daw inang wala ka bala kaakigon, kung daw mga akig ka bala, kung daw ka makig ka bala, kabalo ka magdala sang imo na kaugalingon. Nga dapat control mo ang imo kaugalingon. At tandaan mo ya, Tuto Roland, kanami sang aton kabuhi kung wala kita sang tawo nga ginagutgutan. Kung wala kita sang kaaway. Kanami sang kabuhi, kag kanami batyagon nga wala kita sang kaaway. Pulos tanan mga tao sa palibot mo, matahong para sa imo. Mga tao nga makitaan mo, feeling mo makabulig sila tanan sa imo. Kay do makahatag sila sa imo energy tungod sa makita nila sa imo. Nga ba kanami isang naong ni Tuto Roland, manayanaya ho, do ka, dasig kagid bala to mag-ayo, na, basta mag-amot, patiya lang bala si Tawe, ha? Basta ara lang tanan ang mga positive attitude sa imo, dasig kagid maayo, kag dasig kagid nga maka-recover. Kag kun himuon mo ina, pasalamat kagid sa mahal nga Dios, and then, dako gid ang chance mo nga makabalik ikaw sa imo obra. Tutuon.
Believe me, paamo ka na bala. Amo lang gina yung mahimo na to na importante gawahin mo may inspirasyon ang imo asawa hindi siya pagakigi perme. Abi ginaserbisyuhan kag nagasakripisyo si tuto ang asawa mo sa imo hindi man siya pag-akigi. Kay tanan na ginapasugtan niya kana tanan ginaintsindiya sa imo tungod nga kaintsendi gina siya nga ang tawo nga masakiton irritable manubo ang pasensya tanan-tanan na pasalamat ka nga ara ang imo asawa nga nagasakripisyo kag nagaanto sa pag-atipan sa imo. Kita mo, siling mo makatindog ka na. So, subong nagatinguha ka nga magkalakat, magpangamuyo ka. Kag pasugti si Tuto, nga i-celebrate ang imo birthday. Kaysa sina nga selebrasyon, bisan gamay lang ang preparasyon, kung ara sila tanan, ipakita mo nga maayo ka gihapon sa ila, dira magasugod ang kalipay nga mabatyagan. Totoo na. Roland, himua, hindi pagtilawi. Kasi, try ko tawi, hindi, himua. Pero magpangamuyo kagid. Kay sabton kagid sa mahal nga Dios sa imo pangayuon sa iya. Salamat gid na. So sa aton man dira mga palangga nga mga tagpalamati any reactions, any suggestion para kay Tuto Roland, no? Hindi lang ang mga malain kinanglan nga ma-inspire naton si Tuto Roland. Kung paano kita makabulig sa iya. Ara ang aton sa ni text hotline, pwede gid ka mo makapadala dira sa inyong mga reactions sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag sa mga naka-live naman, pwede gid ka mo dira maka-suggest, no? Hatag sa inyong mga opinion sa aton chat room. Alas 2:28 Action Radio Philippine Standard Time. Gani ka mo dira kung may mga istorya kamo ay ara lang. Istorya sa inyo kabuhi nga hindi ninyo malipatan, inyo mga problema sa inyo pagginawi adlaw-adlaw, sa inyo kabataan relasyon sa kabataan sa inyo partner in life or whatever nga nagkatabo sa inyo kabuhi nga naging problema para sa inyo kung hitabo nga nakahatag man sa inyo leksyon, hatag inspirasyon. Bukas ang This Is My Life sa pagbanton sang inyo mga istorya sa kabuhi. Na amo niya Tita Wilma ang kabuhi. This is my life. Diba? O paamo na bila. Pwede ninyo mapadala, syempre, masulat kag mapadala sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos Luxon Street, Bacolod City. Kung hindi man ara sa social media via Facebook, arang aton sini Facebook page, Action Wilma Sugaton. Kung hindi, pag may nakita ko to do mga pila pa pasulat, no? May ara po, mong lawig-lawig man mga anak ng mga sulat bala mo, no? Okay lang, tingwaan gina ni Tita Wilma, no? Kag, pwede man ninyo mapadala sa akon, personal nga account, Wilma Antupina Sugaton. Mabayton gina ni Tita Wilma, kag ako lang na makabasa. Pwede nyo may hinagong inyong ngalan, kag ang inyong address na. Lain nga lugar, lain nga ngalan, pero si Tita Wilma lang nakahibalo kung sino gid ikaw. Okay, alas 2:30 Action Radio Philippine Standard Time. Dali lang Tita Wilma, sakto na Tita We, dapat magpaubos na siya kag updan sing pangamuyo kag always relax gid. Pasalamat gid siya kay God. Always. Kung sa bagay, hindi na si God naghatag sa imo sang balatian, pero kung magpalapit ka kay God, siya ang makaluwas sa imo Tuto Roland. Kung magpatawad ka. O, di ba, Tita We? Endeavor G, salamat gid, no? Salamat gid, Kag, good PM tawi, wala na ko siyang ma-advise kay correct ng advice mo sa iya pareho gid ta. Wow, thank you gid, Sir Dino Alec. Yes, salamat gid, na? Annalyn Abanto Balunggoy, good afternoon, Tita Wilma, watching here sa Barangay Carolan, Kabangkalan City. O, sa iban pa da karon nga mga reactions, Ana, basahon na ito na, good afternoon, Wilms. Please greet lang kay Lulit Castro, Wilms. Gapamatigid siya now. Thanks, always, much, much love. Okay, thank you, Gidmin, kay salamat man sa imo. Mara, relax lang ta, anay, no? Ma-commercial si Tito We, kay magbalik pagkatapos ini.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga maka-focus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong nga signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kay tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary!
Wala lang dugay gani. Alas 2:42 na tawe, panyaga. Ay, panyaga pa lang. Kung sudan, sinugba nga o gabaw. Tamyaw ko lang mga tao sa balay. Katulog Tatay Duan di Mama Wilma, Tinawela ka ang nagatamyaw sib. Yes, tuto bugok mayong hapon. Salamat, Gid. Tita Wilma manyaga tang sudan ko di, tilapia nga tinola. Ay, ginatulang tinapia. Kung priska-priska nami, guro, I know. Try ta. Tilapia nga tinola kag pinamalhan. Sikurit ni asa nga Shendalumbia 2 sakop sang Barrio Alicante na Ibi Magalona 6353. Tita we kanami kamaglayg kay mo ko sina sa amon amo ko na sa amon naga-rosary ko ay salamat kids 8362 padayuna ina na padayuna ina. Good PM, Tita, ga-monitor gali, taga-barangay Talaptap, La Castillana sa tong, yes, Dana, inabasa ko na ni siya kagina. Good afternoon, gali, Tita Wilma, kay, Shanmar, yes, Shanmar, sang Isabela, salamat. Okay na, eksakto lang nanay, alas 2:43, Action Radio, Philippine Standard Time, si Tita Wilma, magabasa na sang aton sini mga zodiac sign para sa aton horoscope. FYI, buwas. Okay, para sa aton sini mga zodiac sign para man sa aton horoscope sa Martes nga adlaw na Marso 15, tuig 2022. Mga Pisces, yes. Mga Pisces, amo ining mga natawo Pebrero 19 tubto Marso 20. Ang mga Pisces may problema sa may problema kamo sa may ginsudlan ka mga relasyon na problema inapada sa inyo. Mangin magamo ang inyo pensar kag amo inang mangin rason sang inyo pagluya. Na nga daw wala kamo gana dira maghulag. Ti kon magpadaog kamo sa inyo emosyon, di bala? Daw wala ka na inspirasyon, di bala? Dapat pagkigbatuan mo ina Pisces. Likawan mo nga magpadala-dala ikaw sa silabo sang imo balatyagon kay nga at suno sa imo horoscope kung magpadala-dala ka dalon ikaw sina sa kapahamakan. 9:18:27 kag 36 mga masuwati nga numero, white is your lucky color. Ang mga Aries naman, yes Aries, Marso 21 tubtob Abril 19. Mga Aries, isa ka proyekto ang magtakos sang inyo kaalam kag ikasarang. Kag posible mabudlayan ikaw pero kontinguan. Yes, mahimo mo kag pangin madinalagaw nikaw. 10:23:32 kag 43. Silver is your lucky color. Taurus. Yes, mga Taurus. Ang mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Okay. Hindi ka magkabalaka. Taurus no sa horoscope. Hindi ka magkabalaka kung may nadula nga bagay sa imo. Kay nga ang balik sina sa imo sobra pa. Kung sa love life mo naman, sa mga singles, ng mga Taurian, kung sa mga single ng mga Taurian, kung nag-break ka mo, tandaan niya, si mo nabahambal mo, kung nag-break ka mo, tandaan niya, sinong nadulaan siya? Ikaw, hindi. Siya ang nadulaan. 7:15:25 kag 30 mga masuwati nga numero green is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini naman Mayo 21, Tubtubunyo 21, ang mga Gemini wala problema sa kwarta. Na? Ang mga Gemini wala problema sa kwarta karon nga adlaw, maayo ang ila sinilawas, na healthy sila today, malipayon sila, mamagaan ang isla at pamatyagan, kag wala dapat kabalakaan. Good for you. Just 29:35 kag 40 mga masuwati nga numero, brown is your lucky color. Yes, Cancer. Ang mga Cancer naman Hunyo 22 tubtob Hulyo 22, Cancer, wala rason nga makasala ka karon nga adlaw. Kung may di bagay ikaw nga dapat desisyonan, himua. Kag kinahanglan dapat maanad ikaw sa naandan mo na nga hilimuon adlaw-adlaw para nga ma-manage mo ang tanan. 29:26 kag 40 mga masuwati nga numero, blue is your lucky color. So about
damo kada trabaho pero balaleyo suno sa imong horoscope dapat magpahuway ka man na isa mo kaupo dira sa inyo puluyan or sa inyo man balay ang magauluangga sa imo na isa dira ang magauluangga sa imo nga aga ang gangga sa kay may kinahanglan mo na kay may kinahanglan mo ay ho inday rona traba relax anay na maswati mo nga mga numero 5 8 21 kag 36 jade green is your lucky color. Inauna pa lang gamahin sa eton mga zodiac sign para man sa eton horoscope karon nga adlaw. Relax lang dira. Magabalik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Okay. Aha, dali gid lang. Ari kita di Ma'am Elizabeth Gumala, sorry ha. Good afternoon lang sa imo, ma'am. Salamat gid. Okay. Ami Rivera, nabantayan mo lang imo nga zodiac sign Scorpio. Dugay-dugay na. Good afternoon, Ma'am Wilma. Monitor your wonderful program. Keep safe always. God bless you and more power to ARB. Thanks gid, Ma'am Elizabeth. Salamat, Tito We. God bless. Alam, hahambal ni Inday. Rita Jane Panonciales sa Kilon. Jennifer Hormigos Mentor. Yes, salamat man sa imo. Inday Homa Lumina. Ang matahom nga babayi. Masalamat man sa imo. Melvin Piñafiel. Good PM daw. Na may hapon man sa imo tuto. Na? Salamat gid. Good PM ta. Tawe, wala na ko sa nabasa ko na naglikay na. Sorry gid ha. Richelle Fulgencio Susana, mayong hapon man sa imo. Kag pwede ko man mapasakop akon life wems. Of course, yes. Miss Carmencita Oy, si Rona, pwede gid. Kay maka-inspire gid ina sang aton mga tagpalamati. Rodney Ismaya, pagtilaw lang na sa kabuhi. MNG, no? Manong guro. Pagtilaw lang na sa kabuhi, ni ko kaintindi na MNG. Sa likod sa kadulom, body drama, sa likod sa kadulom, may kasanag gid nga mag-aabot. Di ba, Tita We? Yes, hindi nga dulom lang nga dulom, hindi man nga sanag lang nga sanag. Kinahanglan, alalangay man ang tanan. Di ba? Balanse, no? Ikaw na lang adjust. Tamyaw lang ko sa asawa ko, Sherilyn Peregrino, naga-monitor sa Hacienda Antulanga. Hello, good afternoon. Mayong hapon, Tito Wilma, kag Mr. Beboy Villasor, Vanessa Mayon, Document Mayon, Wala Marlely King, Alma Olegon, Alex Montesa, Melili Olego, na si Sir Mileli Oligo. And all my family sa Barangay Pandanon na DSB, salamat gid from Arizona, USA. Yes, Ma'am Chinky de Lagdon, salamat gid. Kag thank you man sa stars nga ginpadala mo sa Action Radio Bacolod. Good PM tawe, tama, ginang laygay mo. Monitor ko sa program mo kay dahapon, God bless. Inde Merly Gonzaga, salamat gid sa imo. Siling naman ni Sir Rufino Eragabino, akon gani mga akon gani mga 9 months nga wala nakalakat isubong magkalakat na ko tungod sa akon pagtuo sa Dios kag iya miracle nga ginhatag sa akon pero wala na dula ang akon inspirasyon sa Dios tisubong malipayon ako upod ko ang akon mga bata kag mga apo ko, Tita Wilma. Sir, amen gid ko da iya, no? Okay, relax ka mo da.
Okay. Please, sorry again, no? Please say hello man kay Biboy. Biboy, kamusta na, no? Kay Biboy nga anak ko ga-monitor man siya now, Welms. Thank you. Pwede mo gid may share imo life kung gusto mo. Kay maka-inspire man nina sa iba naton nga mga palangga, nga mga tagpanamati. O mayong hapon, Tita Wilma watching here from Barangay Carabalan, Hibamaylan City. God bless, Tita. Stay safe from Bibiana Superal Calanza, Imisino. Inday Kate Ashley Garcia, tawe. Good afternoon. Please greet kay Manong Corolis Dinoy Ara Subong sa Manila. Salamat Gedo, kabalo ko gapamati na siya. But anyway, thank you Ged, no? Kay Tuto James man kag kay Ruming kag kay Jerome Dinoy. Alas 2:54, Action Radio Philippines Standard Time. Antes ko tapuso na mga dabilin nga mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Daligid lang kay may importante diri nga pa-aksyon, no? Palihog, basi kilala ninyo siya. Ari ay ho. Isa ini ka pa-aksyon nga ang opisina sang Bacolod City Parole and Probation Office number 2 nagpa-aksyon kay Mark Cordova E. Caburnay. Basi kilala niyo siya, ha? Mark Cordova E. Caburnay, residente sa Santo Niño Village, Barangay Villamonte, Bacolod City, o kon Barangay Tuyum, Kawayan, Negros Occidental. Nga palihog, mag-report sa Bacolod City Parole and Probation Office number 2, Room 302, 3rd floor, Hall of Justice, Bacolod City, sa Marso 21, 2022, Lunes nga adlaw. Magahulat kami sa inyo, sa imo halin alas 9 sang aga tubtubles 3 sang hapon. Importante nga makapakikita sa imo, importante nga makikita ka sa imo supervising officer tungod ini ang pinakaulihin na nga panawagan sa imo. Kung sino man ang nakabati sa sini nga panawagan kag nakakilala sa natungdan palihog lang paalinton sa iya ang mensahe. Salamat gid ang nagapa-aksyon ang Chief Probation and Parole Officer Mark Tadeos Tanalco. Alas 2:55 Action Radio Philippine Standard Time. Okay, padayunon anay ni Tito Wilma ang nabili natin ng mga zodiac sign para iya sa itong horoscope karon nga adlaw. Lingaw-lingaw man lang ning atin. Di ba la? O lingaw-lingaw lang ning horoscope kay no gani ay sigad lang nakabaluya sa atong kapalaran adlaw-adlaw ng tanan. Pero diin ka na. Ara na kita sa mga Virgo, no? Sa mga Virgo mo ini mga natawag gusto 23 tubtob Setyembre 23. Yes, Virgo. Aha. Mag-celebrate ka sa imo horoscope kay maangkon mo na ang kadalagaan. Pero sa inyo puluyan, may magatuhaw o may magagwa nga di pag-intindihan ni Virgo. Dapat magpatunga ka, pero wala ka apinan. 3, 22, 34, kag 41, mga maswati nga mga numero. Orange is your lucky color. Libra. Ang mga Libra, Setyembre 24 tubtub Oktubre 23, kung ano ang himuon mo Libra kinahanglan na planuhon mo gid sing maayo. Hindi ka gid magpadali-dali para nga hindi ikaw mag-inulsol. 3, Justin 9, 24 kag 36, cream is your lucky color. Yes, Scorpio, mga Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Ba Scorpio, sa mga Scorpio, hindi gid malikawan bila subong nga adlaw nga wala dira sang gamay or dako man nga pagbinaisay, ha? Pero pwede gid ikaw nga makapalayo sa mga tawo nga mga palaaway. Scorpio, hindi siya pagpatuli, pabay ilang. Kalma ka lang na. Pabayi sila dira. 7, 23, 34, kag 40 mga maswati nga numero. Lilac is your lucky color. Ang mga Sagittarius naman. Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Sagittarius, kung ano man ang ginaplano mo sa karon, mahimo mo gid ina. Plastar mo maayo para nga
matigayon. Wala problema sa mga plano mo, gani magpadayon ka kay makabuli gid na sa imo. Mga maswerte mo nga mga numero Sagittarius, 1, 5, 23 kag 39. Jade green is your lucky color. Capricorn, ang mga Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Capricorn, maghalong ka man sa imo mga ginahimo. Siguraduhon mo, siguraduhon mo ngang imo ginahimo base sa imo ginapamensar, kag base sa imo plano, kag indi mo pag-ibase sa ginadikta sang iban sa imo. Kay nga kon problemang resulta sina, wala sila, suluhon mo gid. 4, 13, 29, kag 33, mga maswerte mo nga numero. Yellow is your lucky color. Kag sa katapusan natin nga zodiac sign Aquarius, ang mga Aquarius Enero 20, tubtub Pebrero 18. Mga Aquarius, kung sa love, suno sa inyo horoscope, yes, may ara. Of course, di ba la? Sa love, may kalipay, may kasakit. May kasubo, di ba la? May kasubo, may malipayon, may kasubo. Di ba la mo na, amo na ang imo subong love life, ang dalagan sa love life mo karon nga adlaw. Kung happy ka sa love life mo today, pasalamat ka. Kung sad ka, tandaan mo lang, kung sad ka, kag kung daw may problema, life must go on. Sa 8, 25 kag 37 mga maswerte mo ninyo nga mga numero. Your lucky color is violet. Nabatian nato natong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope karon nga adlaw Martes, Marso 15 tuig 2017, impunto las 3, Action Radio Philippine Standard Time. It's 3 p.m. Oras na para mag-Primera Light Brandy. Primera klase ang Primera Light Inuman. Salamat, Spre! You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Amen. Kag, yes, tiuna sang pagpaalam ni Tito Wilma sa karon iyang edisyon sing This Is My Life, Martes, Marso 15 tuig 2022. Bibiana Superal, Calanza Emasino, salamat gid. Watching here, Barangay Carabalan, Himamaylan City. Yes, no, God bless ko, no. Thank you, likewise, gid, Ma'am Ana. Thank you, kid. Di una sang pagpaalam ni Tita Wilma, kag salamat kid sa inyo mga palangga nato nga mga tagpalamati nga ito naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo. Halin sa 1 Corinthians chapter 2 verse 11. For who knows a person's thoughts except their own spirit within them? In the same way, no one knows the thoughts of God except the Spirit of God. I can't say goodbye. Once na naman, sa liwat salamat, standby sa matawag natin nga drama, mensahe sang paghigugma. Mga kaaksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!